May mga indikasyon nga posible mayara gid man sang rollback sa presyo sang langis base sa apat ka adlaw nga trading sining semana. Ining ginpahayag ni Energy Secretary Sharon Garin. Apang ginatag sang tigliko malima ka adlaw Lunes ug Biyernes ang basihan nga opisyal nga computation. Suno kay Garin kung magapaday ng trend, pwede nga mabuhinan gid ang presyo sini. Apang posible nga magabag-o pa ang adjustment. Dugang pa sini igaanon sa opisyal nga adjustment. Subong adlaw kung mabuhinan man ang spekulasyon kag pagkapalakas sang publiko. Nagalaom ang Department of Energy nga ang posibleng rollback dala ng subsidy halin sa gobyerno ang makabulig sa mga sektor sa transportasyon. Dugang panigari nagalaom man ini sang rollback nga isa sa mangin marami nga balita matapos ang pila ka semana man nga sunod-sunod nga pagtimbuok sang presyo sang produktong petrolyo. Ang datos na nakikita. Pero yes, the common thing is that there supposedly kung tuloy-tuloy na lang yung trend, may rollback nga siya. So, I just want to explain, how do you compute? 5 days kasi yan Monday to Friday. It's an average of the last 5 days and then yun po yung adjustment na add or minus sa presyo ng last Tuesday. We're hoping po for and praying for a rollback and with the rollback and then the additional subsidy that will be done by LTFRB. So malaki pong tulong po, most especially po sa public.